Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod. All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon na Radio Philippine, Standard Time, 45 minutos nakaligas sa tak ng alas 9. Bacolod City, Negros Occidental, Cotabaluputan, Sang Sidas, sa New Easy Action, Radio Bacolod. Salawat na mayong gabi na naman. Mayad nga gabi kaninyong taran. Inyo pala tunturan Action Night Patrol. Yar kita sa Miyerkules. Miyerkules nga presentation, Miyerkules nga pagpangalagad. Sa ngalan sa gihapon sa regular nga Anchorman Action Eric Magbanwa. Alos nga nagapangalaga diri sa Miyerkules nga edisyon. Action na Marlon Hinuvoya tob-tob sa tak na nga alas 11. Pahanumdum lang sa mga ari diri sa Bacolod. Ang lokal nga gobyerno sang syudad nagasiling curfew stays in Bacolod. Ang city government sang syudad magapadayon sa pag-implementar sang curfew halin alas 11 sang gabi. Tubdob alas 4 sang kagahon para lamang ini sa Bacolod.
Ang Bacolod magapabilin man sa Modified General Community Quarantine sa MGCQ nga ginatawag. Tangod wala sa kanuman nga pangabay. Ang ato sa nga sunod nga ini ang pag-ailisan. Simple lang ang bot silingon siri, ang curfew. Amo man sa gihapon. Ang oras siri. Kag ang community quarantine sa gihapon MGCQ. Ang alkalde sa Bacolod, Bing Linardia, liwat man nga nagmando sa mga kapulisan, pati na sa opisyal sa barangay, kag task force disiplina, nga ang nagapamuno diri amo si Vice Mayor L. Cid Familiaran. Mando nga dapat ipatuman ang istrikto nga curfew kag ban o kon pag-limit sa pagbakal kag pag-inom sang alcoholic drinks. Way man ginadumilian kundi ginalimitahan lamang ang pagbakal, pagpabalaklon kag pag-inom sang makahalubog nga ilimnon, alcoholic drinks sa mga restaurants, hotels kag mga kalan-an. Ang windows din makaaksyon halin alas 6 sang gabi tubto alas 9 sang gabi. Salawat ato sa mga kaupo ato sa mga aksyon unit reporters sa Balita Nasional. Para si Aksyon ang Defensor sa patrol naman aksyon Eden Aboso basta Miyerkules. Opo naman aksyon Nixon or Nino. Di lang ko magkapiho. Sa mga kaaksyon nato nga mga drivers nga nagahingagaw pa nga makakuha sang pasahero para makaganansya, POJ drivers, ato sa mga taxi drivers, ang series siguro may biyahe pa sa mga tinion. Basta sa gihapon sundon lang ang minimum health protocol against sa COVID-19. Hindi gapon naton pagkalimtan na makaaksyon kay man adlaw-adlaw nagadugang, way nagabuhin, kundi nagadugang lamang ang kadamoon sang aktibo nga kaso sang COVID-19 diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Minutos nakaligas sa tak ng alas 9. Sa ato sa monitor sa live stream, welcome sa YouTube live sa ang Action Radio Bacolod. Sa ato sa WhatsApp party, hingagaw ta WhatsApp party. Kaya pagabot sang April 16, pagabot sang Biyernes mga ka-aksyon, hasta lang akutob pahanugutan ang mga Facebook users, ang mga ang mga mahilig sa social media. Hasta lang sa April 16, pwede makagamit o makausar sa ginatawag nga watch party. So may ara pa kamo sang 1, 2, 3. May 3 pa kamo kaadlaw. Amo ni gani nga sa akon dali magkakson subong sa siring pala tunturan Action Night Patrol. Nag-watch party kami na Action JM by Kinhua. Nagsulot kami sa watch party. Kamanti buwas Webes. Ang magabulos naman dali, magatalos naman dali sa Action Night Patrol, Action Art tayo po naman. Malot-malot lang hapo-hapo man. No, buwas sa Webes. Sa Biyernes, si Action Art tayo po na ang magapangalaga dali sa Action Night Patrol. Kaysa masurod nga simana mga ka-aksyon, sa mga nagahulat kag nagakahidlawgid sa tingog ni Action Eric Magbanwa, next week, don't worry, masunod nga simana, magbabalik na siya. Action Radio Philippines Standard Time 51 minutos nakaligis sa tak ng alas 9. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo.
Sige, abante! Nano ang mga balita nga dapat naton pagatutukan sa sabungin nga pagpapalaga dato sa bahin sang balita lokal. 20 ka mga numbered barangay sa Bacolod. Hilway na sa kaso sang COVID-19. Isa ka dako nga barangay, wala naman sang kaso. Subot sa lingon 21, kabugusan nga 21 ka mga barangay ang ginakilala na kag pwede na matawag COVID-19 free barangay. Pero dili magkumpiyansa, hindi maghatag sang pagsalig ha, nga ina ang magsige-sige, bangod nagasige-sige man ang pagdamo sang lokal nga linat na day sang kagaw, ginatawag nga local transmission. Dugay-dugay bala kay sugiran ta kamo. Kung pila naman ang nagdugay kadamuon sang aktibong kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental, kag bugos nga surat sa Bacolod. Ang tralupang doon diriti duwagid Negros Occidental kag Bacolod gid. Kung local transmission ang paghahambalan. Amo na nga siling naton di gid magkumpiyansa. Di ang Bacolod pila balang numbered barangays Bacolod. 41, no? Kay hasta ba lang sa barangay 41 mo? May barangay 42 diyaw, ay man. Kundi 41 lang. Hasta lang sa 41 ang numbered barangays. Bot sa lingon may 21 pa eh. Kay 20 may lang ka barangay sabong ang numbered barangays na COVID-19 free. Subot sa lingon may 21 pa nga may ara sa gyapon sang kaso sang COVID-19. Kag sa mga dalagko nga barangays mga kaakson, ang barangay Punta Taytay. Ang barangay Punta Taytay mo lang ning kaisahanon nga barangay ho. Na dako ba lang nga barangay magluwas sa numbered barangays ay siya lang ya ang COVID-19 free barangays na subong. Hilway na sa kaso, way na sang may isa ka aktibong kaso sang COVID-19. Amo ning record yagin pagwa sa mga adlaw sang Emergency Operation Center sang EOC sa sunod sa Bacolod. Sa sulod sang 14 kadlaw pa lang galing niya. Magsalingon 2 plank semana ni halin Abril 1 tubtob subong Abril 14. Ano pagad ibas sa mga balita nga dapat naton tutukan sa balita lokal. Ang pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental halos hindi na mapunggan. Subong ang kabugusan nga aktibong kaso ha. Ara na sa 1849. Sakto na batian nyo 1,849 ina COVID-19 active cases. Bot sa lingon among mana kanabuon sa mga tao diri sa Negros Occidental nga ang lawas nila may kagaw pa nga corona. May pa mag-ayo sa COVID-19. Hindi ini maayo nga balita para sa mga Negrosanon. Pero sige lang, bato lang. Hindi mag-surrender. Tuman lang sang ginabando sa nga pagsulundan sa ato sa gobyerno, kagato sa mga otoridad. Ang Don Salvador Benedicto mga kaakson nagaisahanon. Amon na lamang ang nagaisahanon nga lugar sa Negros Occidental nga way na sang aktibo nga kaso. Kaya man kanduni ang Vanuatu sang Moises Padilla, ang Banwa sang hinubaan mo to sadtong upod ni isang Don Salvador Benedicto mo ka COVID-19 free municipalities. May La Castillana pa dito. Subong nag-isahanon na lamang ang Don Salvador Benedicto na COVID-19 free municipality sa Negros Occidental. Ang Banwa sang Candonejo, liwat nga naka-record mga kakson, isa ka-aktibo nga kaso. Pating Banwa sa ginubaan, kag Moises Padilla nga sa ninisaling na sa 2-0 na kundane. Subong may 3 naman, may parehos nga tag 3 naman ka mga aktibong kaso. 1,849 COVID-19 active cases
Sa bugos nga Negros Occidental, pwede na nga makahatag ini sa aton sang alarma. Kag dapat na naton nga kahangawan ini. Ang natam-an kag ginpunteriya, subong mga kaaksyon among San Carlos City gid. Kay ang aktibong kaso nila sa COVID-19 nagadagat na sa 328. 328 na. Nagasunod dire ang Kabankalan, 149. Ang Kawayan, 135. Ang Himamaylan, 131. Ang Cadiz, 126. Ang Murcia, nga kuntani sadto, nakarecord naman isang jutay nga kaso. Aktibo nga kaso sa COVID-19. Pero subong mga kaaksyon, sa record gagin pagwa sang Provincial Incident Management Team o kung na PIMT, may ara na sang 111 na mga kaaksyon ang banwa sa Murcia. Kag ang sunod sang bago humay 110. Kung isip-isipon ginaton ho, 7 ka mga lugar nga may gatos-gatos ang mga kaso sang COVID-19 nga aktibo. Ing babangkot naton diri San Opa mag-untat ini nga pagdamo sang kagaw nga corona diri sa Negros Occidental. Ano pa bala ang pwede naton sa nga mahimo para initaran mapunggan? Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagapamangkot naman, tipilaya ang nagdugang sa sunod sa Bacolod. Para kulo kompleto ba? Ang sunod sa Bacolod as of today, April 14. Sa record kagin na pag-uman sa ilas nga datos mga kaaksyon, nagapakita nga may ara sang 58 ka bag-o nga kaso sang COVID-19. Kag aring pinakatalulupang doon diho. Sa 58 ka mga nagdugang nga kaso mga kaaksyon, ang 57 lonsay local transmission. But silingon nga ang 57 mga kaaksyon, ang kagaw nga nakuha nila diri lang sa Bacolod man. Laton-laton festival ang tawag sa iban. Ang isa makakson apur, authorized person outside residence. Pero mayo ka may ara sang 20 ka mga bag-uman nga nag-alalayo. Kag good news man bagod wala sang nagdugang ang kanamuon sa mga nagkalabatay. Ang aktibong kaso sa Bacolod City COVID-19, 524, 524 mga kaaksyon. Kabay pa nga sa Bacolod City, hindi na maglabot sa 1,000. Kabay pa nga maluoy man sa ato ng COVID-19 sa mga Bacolod noon mga kaaksyon. Kay 524, medyo nakatalagam na ini, madamo-damo na ni mga kaaksyon. Tirangod sa kanamuon sang mga tao, kanamuon sang populasyon sa Bacolod City bilang isa ka highly urbanized city, hindi balikawan makaaksyon nga mayara gid. Now nga gakatipikan-tapikan sa COVID-19 kada adlaw. Dugangan pa sang mga nagahala pinasaway. Nga kung kaysa nagasiling sila nga tak-an na sila. Diin kita matak-an ta o kung manghilamos ta sang bulobug-at-bugat naman nga quarantine status sa ulihi. Di bla? Total nagsalom na lang kita, nabasa na lang ta, paligo na lang ta. Hindi na kita maghala pagka paburo-buritsi na. Hindi mabagabalik man sa aton sa ulihi. Ining pagdamo sang COVID-19 diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Damo sa nagasiling mga kaaksyon nga iniyati ang gidalin ng kinabasol siri. Amo tong paghalog blas ang travel protocol. Di mando at ang gobyerno nasyonal. Damo to nagtaas kilay nga mga local chief executives ha. Damo to sa tulos moron nga mga local chief executives nato no bisa sa gobyerno naton di. Ay kuntani nagabat-amat na jutay ang COVID-19 cases diri sa Negros Bacolod. Sa lang kapiso kaya nagbando ang gobyerno nasyonal.
nga halugan ang travel protocol. Hindi na pag-obligahon ang nag-aabot diri nga magpa-swab test. Kita nyo ang resulta ho. Grabe ang pagsurip sang kanamuon sang kaso. Nano pagod ang iban sa nga balita lokal. Sabi nyo malipatan ko diha. Basta gani viral kag talk of the city. Talk of the city. Tawag na niya. Kamanti syudad na niya. Syudad na rin. Syudad sa Bacolod mo. Di amo nang gina-istoryahan sang kalabanan. Kag sigurado ko buwas sa kapihan. Kadto ka mabala sa mga kapihan la. Katubaan sa ilimnan. Hindi ginamadula istoryahan ang tapsanay kahoy. Hindi bla? Bisan ilabo sa bato, bisan salsalon pa. Pangapi ka mo bala na, pungko-pungko mo bla. Sa kapihan kay ara gina ang istorya tapsanay kahoy daw. Pero base may istoryahan man, o base mamunuhan man, ang ining paglagaw na ni former Congressman Albi Benitez sa pila ka mga merkado diri sa Bacolod City. Ano ang botselingon sina? Naglagaw-lagaw na si former Congressman Albi Benitez kag nagpulo pangamusta sa mga tao nga ara sa merkado, nagabaligya man ako nagapamalaklon. Hala. Daw matuod ged. Daw laban-laban sa tigi-ged. Kaya makulod ka siling goa. Ayaw na kay para pag-abot sa 2022 nga eleksyon, tuod nga eleksyon, kag hindi seleksyon. Sige lang pabosan talang blani, kay hatagan ni Mayo Tiempo. Ang ining update pa politika diri sa Bacolod City mga ka-aksyon. Ayaw man na kay para may palian sa ulihi ang mga tao. Di lang kay ang masamig papili way kontra. Iway data ang eleksyon. Ang tawag selection, hindi election. Abosan tala na. Naudali kita sa lugar sa mga balita lokal sa nasalinta na bayluhan ay opinyon sa isyo nga papangutod sang kahoy sa kilidalan sang Araneta Highway. Nantawan nyo ba sa bahin sang social media, partikular sa Facebook. Halos oras-oras o kun minutos gani, may ara sa nagapabutyag sang iya sining opinyon. Ang kalabanan nagabira na sa DPWH, sa DENR, pati syudad mga ka-aksyon nagakamunuhan man sa pinagkamainit nga isyo nga muli sa mong ginahambalan sa radyo, periodiko, sa telebisyon, partikular social media. Ang laragway sang sadto lugar nga may manaming nga lalantawon bangod sa kanabuon sa mga kahoy. May yara mulawi, may eucalyptus, may nara, may mahogani, o ka mga tahom nga sa isang kahoy ba? Ting laragway sang sadto lugar nga ginahamtangan sila mga kahoy nga di, manami lantawon bangod sa kanabuon sa mga kahoy, handong kag mabugnaw nga lugar. Social media makita mo ginapatupad subong ang laragway matapos pangtapson. May mga tinaga nga nagabuyayaw, may ara sa nagayaguta. Amana permi basahan naton. Subong ang lokal nga gobyerno sa Bacolod mga ka-aksyon natandog ang Balatyagon. Nag-akto kagti subong adlaw si Mayor Bing Leonardia. Naga-issue sa Executive Order number 19. Botselingon amo ning ika-19 nga Executive Order naging issue ni Mayor Bing subong nga 2021. EO number 19 nga amo ning balasihan para nga makatukod sang komitiba. Ang misyon sang sining komitiba, Joint Committee ini. Ang misyon sang sining komitiba o sisaon kon bala may ara sang kabaltahan, kon bala may ara gid sang manabat sa pagpangutod
sang sining mga kakahuyan. Ang panugyan lamang sa sining nga panatuntunan makaaksyon dapat ang sinuman nga magabugos sa ning komitiba nga ni dapat wala sang angot sa DPWH, wala sang angot sa taga DENR, tangod base kung sila man lang ang kilalahay, kumparehay, ang investigasyon magadangat sa ginatuwag nga TY. Base pamalan na, munang pag duda kag luyag lang masiguro sang publikos mong. Ti subong adlaw, si Mayor Bing mayara sang official statement o nagpagawa siya sang official statement mabasahan man na sang ato sila mag-action sa ila sa ding official Facebook page sa Facebook page pa sa Action Radio Bacolod angot sa ding isyu mag-action ang siling sang alkalde basahon ko ang official statement ni Mayor Bing angot sa ding isyu nga pagpangutod sang kahoy dira sa may dalan sang Araneta Highway sa Gwa Balada sang daan nga airport. Hambal sa alkalde. Una-unta sa English anay nga lengguwahe, tinguan ta lang nga makaligwat kita sa ano gani na siligay nun sa aton bala sa Binisaya bala. Parang at least maging klaro sa aton sa mag-action tinguan ta lang. Hindi man ta mayo sa English. Ambal sang alkalde mag-aksyon, it was a shocking surprise. Nakibot kag na surpresa ako. I could not believe it the first time it was reported to me. Daw hindi ako magkapating subong lang ini gin-report sa akon. That is why I immediately instructed the BCPO Director, Colonel Manuel Placido, to stop it instantly. Amo gani nga gilayon ko. Naginmanduan si BCPO Director Placido nga pauntaton ang pagpangutod sang kahoy. The trees were some of the treasures of Bacolod that people marveled, and we consider those trees as part and parcel of the city. Ini nga mga kahoy ni kalakip ni sa mga manggad sang Bacolod nga ginadayaw sa mga tawo. Kag ini nga mga kahoy ang ginakonsiderar namon nga kabahin na sa mga ginapabugal sang syudad. Daw okay man? Daw correct man? Ano bagid? On a personal note, I also have my personal attachment to these trees because as a tourism officer in the past, it was a source of pride for me to tell my DOT, Department of Tourism, colleagues that Bacolod had one of the most unique and beautiful welcome highways for those arriving in any airport. Ambal sa alkalde sa akon personal nga pananawan, ako may papel man sa pagtipig sang sining kakahuyan. Pagkudsad to ng tourism officer man ako, bugal ko ginapahibalo sa mga kaupod ko sa Department of Tourism nga ang Bacolod ang may ara sang isa sa pinakamatahom nga welcome highway sa mga nag-abot sa diin man nga bahin, sa diin man nga airport. Ano bagid? Ambalya, so this is saddening as it is upsetting. Maya tuman ini kasabo batsagon para sakon, kag makapanismaya para sakon. We assure the public that we will get into the bottom of this. Ginapasiguro ko sa publiko nga maaktuhan ini sang maayos ang syudad. I had issued an EO creating a joint committee to investigate this incident and to find out what exactly happened. May ginisyon ako nga executive order nga nagatukod sang komitiba
para usisaon ini nga insidente kag hibaloon kung ano gid ang matudtuod nga natabo. And what is most important now is we must make sure a similar incident does not happen again. Mo ganang aton dumdumon subong kag ipasiguro. Balya, importante subong, dapat mapasiguro sang sunod nga ini nga hitabo ang hindi na masulit pa. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Isingit ko lang makaaksyon atensyon sa mga taga-Lacarlota. Ang serbisyo sa nga Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital drama sa may Lacarlota City, temporaryo nga mag-untat temporary suspension of hospital services hasta ini makaaksyon Abril 16 at 2021 Botsilingon hasta ini sa Biyernes nga adlaw. Ang rason bangon ang hospital tinluan sa Mayo ang i-disinfect sa Mayo para kung makabalik serbisyo medyo malayo-layo na sa peligro ang mga naga-duty dira ka mga pasyente, mga watchers kag mga naga-transaksyon sa sinang bululngan nga na. Ano ba lang ginalinan dihaw? Kay man may ara sang 46 ka mga personnel assigned sa sinang daw maminson ba ko kahoy mo? Hospital? Ara gapon pinsar kong kahoy yaw. Assign sa sinang hospital mga kakso, sinang bululngan nga na. May 46 ka mga personnel. In swab test, sa 46 may 6 nagpositibo sa COVID-19. May ara sang coordinator, may ara sang mga nurses, may administrative aid, may utility workers gani, kag may araman nga cashier. So dapat lang mag-imo tikang ang lokal nga gobyerno sa Lacarlota City. Kay anom-anom na ni prote, tuman na niya ka maghatag na ni delikado peligro man sa ibang siring mga tao pada kon. Hindi tabag patikayon ang disinfection mga kaakson. Jotay nga pagantos, gamay nga pagpasensya. Bangod ini para man sa aton kaayuhan, para man sa kalawasan, hindi lamang sang taga Lacarlota City, kundi sang bugos nga Negrosanon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Las 10:14, 10:40 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salamat in advance sa ato sa din nag-monitor sa live stream. Dugay-dugay lang ha. Kita mo damo sa mga opinion gid padalaman diri sa live stream sa Aksyon Radio Bacolod ho. Kun ot danay kahoy ang paghambalan. Ang kahoy ito normal gimana nga kung mag-edad na kakabukagan na, di ba? May bukag sulod. Pero ito hindi dapat o dugay-dugay pa niyang kabuhis na. Boss, lantawan nyo ba na? Kay sige-sige ng diskusyon angot sa otdanay kahoy daw. Ganita na sa observation report sa ato sa nga patrol, imulsuhan tabi sitwasyon sa Bacolod City, Subong. Sa Miyerkules nga pagpangalagad with Aksyon Eden Abuso. Aksyon Night Patrol Field Reports. Sa Patrol Aksyon Eden, mayong gabi. Please come in. Hi, kaginot. Kinaot? Kaginot kay wala sang may nagahuyok nga hangin kay nagkala ubos ng puno. Oh. Yung Andaran, nagahuyok sang gani man, hangin, oh. Action Mar. Dako-dako Ha? gito mabulig ya sa paghatag sang kabugnaw mo. Nagamot Oo, nga amo sahi sa mga kakahuyan kadalagko nga daan to kag malagpad pang ila sa nga mga sanga. Correct, Action Mar. Wala na ako dili sa alihis. May ara pag ito yung sa Granada. Granada may ato pagito. Sus. Gintang tunggol man to nila, no? Ano? Di ang mga taga-barangay Alihis to nagareklamo to kay ti kung magpa-going sila south nga area. Mahambal sila nga kung magulat kami daya sang sang jeep tukod ano daw masakyan namon yawat pa to tani makahatag sa amon sang shade Correct. subong niya
Pagkan sa nagsanag, to action mar mo. Di na mag-uhan ng iban, ngambal sila nga, do okay lang guro tani kung gindugin 3-man lang no. Pero iban to yan nagkalaubos kita action mar. Kita mo Daxon Eden maglabay ka na kun adlaw kitaon mga baka sulod to. Oo. Kita aon gani makambagay. Amo na tagalitsura sa sulod. Mo damo na baka eh. Sa sulod sa nga runway bla sa may hilamon sa runway na. Debla? Action mar. Oh, Yes. correct action mar. Oo. Kaya ambal sang iban nga ang iba ambal sila hindi sila hindi din sila kapanago da. Ang iban action mar sa bukid walang papel wala Oo, ginay action mar may mga nakita do kis ano. Wow. Kagati ang mga manubunyag ambal sila nga bodo wala dati palikdan kung magpamunyag ta sang tanom. Oh, ang suga Kung so may- Eden no ga reflect pa sulod to, ga suga. Duway na tabon na be mo na pastada ya. Amo gid action mar. Oh. Grabe ka, hawan dito ya do mag-uhan action mar. Kay ti ga hambal sila nga na ano man na to do hindi na di amo ning alagyan ko diaw. Gali kay hindi ija amo yung action mar eh. Hindi ija amo kay hindi ija amo ang pagpapotod sang puno. Kay ti iwan sa action mar naghambal lang iban gani na hinawa man gani ka pananong puno. Yan Tapos nag-ano man niya nagsige man niya ka pang-utod no pero we understand nag-agi na sila sa action mar sa kumbaga sa proseso bala antes na nila action margin na himo pero ti kabalo naman kita nga daw nagatinudloanay tinudloanay sila kung sino action mar ang sukton sino ang pamangkuton kung sinong pwede ka sabat sina kag kung ano ang sitwasyon. Base ko na top unblas ang gintapas ng kahoy ang imo communication ng saliden. Pare na si Action Ed. Doon igo ko sang sanga. Kaya ang iba ni action mar nagambal bala nga sa ulunhan to ya kung going sa wala pa yan na kuan ang puno. Wala pa to yan na panghilabtan. Ay, by the way, Action Eden, kita mo ng waiting shed dara sa sagwa gid sang daan nga airport sa Kilid Highway. Di ba lang may waiting shed na da nga may nagatulog nga tigulang? Do hindi ko da ka nakasiplat ka da. Bayaran na da. Yeah. May so ang ginasiling ni nga siyam ka mga kahoy nga nabilin kag naluwas, hindi na pagtapson, dira na nga porson sa sarang waiting shed na. Sa may ulunhan action mar. Ulunhan baw. Di ka laba-laba na dadaan kung makita mo action mar. Ang iba nagambal pa mo nga doon nakabatsyag man sila huya ba? Kaya wala Manila, gin pang ubos, kid. Tapos, ma-obvious gidaan action mar, especially sang mga nagapauli, bala, going south action mar. Kaya kung kisabala kung nature lover ka, kung baga, makita mo action mar mo. Ang puno, bala, sa dalan, shade sa dalan, action mar. Di kanami, tanawon, kag kung hapon, dira, tulutawhay, gidi action mar. Yes, amo nagsunod din sa akong totoo, da isa ako sa mga nature lover, no? Namian gid ko nga lugar mga amo nagsunod din, yan na mo damo kahoy bla. Kabugna with action mar do kanami bala sa mata do kanami magsimhot sang oxygen dira kay tungod nga grabe ka mga dalagko nga puno pila na ihan ka tuig action mar nga nagatindog na dira. Tapos inali lang ya doon sila action mar kagati may iban to nga gindriman lang may iban nga trunk na lang bala sang puno ang nabilin may iba ni action mara hasta gid ya kumbaga kung parts of the body pa hasta sa tuhod gid gin utod. Kaya ang rason akson Eden sang DPWH ang rason nila kuno ang puno sang kahoy maigo siya sang butangan nila guro sang maayaw nga lalapakan bla alagyan tiga kasablag kuno ang tao maglabay mapaiping gid sa kilid sang highway or mapaiping dito sa may pader pero damo nga mga lugar nga ginbutangan action Eden sang maayo nga alagyan nga may ara man gani kahoy tunga mo. May ara gani action Marty. Wala kita
kabalo kung acceptable kag valid reason na para sa tanan. Oh. Kahit hindi naman na pag-question ng action mar, ila nga gintunaan man kag kung anong ila dira assessment. Pero you cannot please everyone man kung action mar. Kag syempre, tanan, may ara man niya sang kaugalingon nga mga point of view. So pagtanaw action mar, kung anong natabo, kag anong sitwasyon nga natabo, dira action mar sa bahin, sang dira sa alihis na nadasakop action mar mo, no? Correct. Pero Bangga iyap, ano tawag, no? Bangga iyap. Bangga iyap. Dira kita action mar mismo halin na sa bridge after sina ang old airport nga nga dingding dira or fence dira action mar dira ginada mga dalagko nga puno. Kung dugay ka na di sa syudad sang Bacolod, pares bala si imo action mar nga do pila ka na gani, 50 ka na, no? Oh? Ay, wala pa. Pila to? Ano lang, 25 pa lang. 50? Hindi 55 na kuya. 55. Yun nga, grabe ko pa nubuan mo. Pero all throughout your life, Balaction Mar, labi na bikaw, idugay ka na nagapuli sa southern part sa Bacolod, doon nakita mo, wala nga nagdako na, dira, nagdabog ang dahon, kagtidamo naman Action Mar nga, damo naman nga bagyo, damo naman nga kalamidad Action Mar ang naagyan sina kag nakabulig pa na Action Mar sa pagpugong sa pagbaha-baha kag shade gid Action Mar sa aton sini nga mga tawo kag kita man mismo Action Mar. We are not Action Mar. Ang manog-uto Action hindi ta na mabasol kay sinugo man sila. Correct. Ubra lang na yan nila Action Mar pero nagaubra pa sila guro tanan nga buyayaw man to inambal Manila nga inando man namunin mo to. Galing kay hindi Action Mar malikawan nga alangan nga hindi ka kay trabaho mo ina Action Mar, no. Pero kabalo naman kita nga may mga layi man Action Mar kag lang tawon ta kung ano gining laktan ni sang investigasyon, ano ning laktan sang mga pagsinapol Action Mar kag kun ano ni ang matabo galing kay napangutod na to, hindi mo man na maglo kag liwat matapik dira ang mga sanga nga nagkalautod. Makula-kulahan. Kula lang sang kanon. Mabulgang. Mabulgang. Hindi na mabalik. Hindi na ang pinakasubo Action Eden da kay minanong himuon sang mga nagpangutod na hindi na mabalik ya. Correct. Kag humambal sila Action Mar nga matanom naman sila, pila naman katuig ang mga kaligad sina para mag-amuto liwat kadako ang puno. Ang hambal sang iban bala kumbaga may mga ginaistoryahan man yung subong Action Mar mo sa mga kapihan bala. Correct. Senior citizens nga kapag hindi lang sila pagsunlugon nga may may bagyo kung kalamidad palayo lang nga mag-abot Action Mar kag do dira bala nga bahin gid maglabay abi dira wala ta kabalo Action Mar ko ano ina matabo pero we are praying and we are hoping for the best Action Mar, no nga hindi lang bala pag sunlugon man kung baga Action Mar kay kabudlay gid basta kontra mo na ang nature pero sige lang kay although damo man Action Mar sang mga ginapalayag, damo man sang question, damo man sang mga bash, damo man sa mga pagdayaw, sari-sari Action Mar, tiyan iya sang mga tawo. Depende na lang na kung anong pagtanaw, kag anong matabo si Action Mar, kay may ara man kita governing body si Action Mar para magtalakay sang kaangay nga mga issue. Pero diri Action Mar sa palibot sa syudad sang Bacolod, tulutawhay lang sa gihapon ang iba nagahulong-hingagaw na ang Action Mar sa liwat lang alas 8 yung curfew Action Mar sa province na sang Negros Occidental. Pero ang ang syudad sang Bacolod napabilin ni Action Mar nga alas 11 ang curfew diri naton kag ang taga-syudad sa Bacolod ang Action Mar especially aton sini nga mga empleyado although exempted sila pero syempre kung nagasakay lang sa mga pasahero nga salakyan nagahulong-hingagaw man Action Mar bangod nga
ang mga jeepney drivers, ang mga taxi drivers, tricycle, tricycad, nagahingagaw man ni Action Mar na magpulo-pahuway man kay aga pa malumpat naman para makabawi-bawi Action Mar sa ila sining ginansya kag sa ila sining boundary kay ti sa gihapon limited sa 50% seating capacity ang aton sining mga public transportation Action Mar. We don't know kung matapos pa ni o kung saan o ni Action Mar matapos sining COVID-19 pero ti kabay pa ang makita sa aton siniwag action nga padan nga pagsaka sang COVID-19 infection diri sa syudad sa Bacolod, ma-realize nila nga naga-exist sa gihapon ng virus. Kaya ang iba na Action Mar, masobra na isa ka tuig, nagahambal sila gihapon nga wala sila nagapate nga may ara sang virus. Ti amo na kisa nagapatig-atig-aman kag nagapalipat-lipat sa simple na lang nga pag-remind sila sinikaw galingon na magsuksok sang face mask kag kung wala lang man sa importante nga kadtuan hindi na lang magwa sila puloy-an. And of course ang gid Action Mar ang pagpabilin bala sang ginatawag nga social distancing. Dapat gid Action Mar una to gani 1 meter lang duga pagkadugay-dugay pagka the next few days naghambal 2 meters away pero tinakita ta gin-Action Mar nga effective gid ina especially abi sa mga nahibaluan naton nga mga nagpositibo nakatupad sila nagpositive nadala sila sa contact tracing pero wala sila nagpositibo sa COVID-19 bangod nagasuksok sang face mask nagasuksok sang face shield kag layo sila Action Mar layo ang distansya nila sa that person nga nagpositibo sa COVID-19. Amo lang ina Action Mar ang the only way nga maprotektahan mong imo kaugalingon. Syempre ang imo sini nga pamilya kag ang imo sini nga komunidad. Dapat tananta magbantayanay sang aton sinisig katawo. Kung pwede pa lang kung may kaisog ka malang approach ka lang sang maayo kung may makita ka dira wala nagasuksok sang face mask sawayon mo nga magsuksok sang face mask pero in a nice way man para hindi ma-misunderstood kag hindi pag-umpisahan sang away kag kundiin magresulta dira Action Mar no pero so far diri sa syudad sang Bacolod Action Mar believe ni ang iba naton sini nga mga ka-aksyon sa mga kauturan ni naton bala nga homeless Action Mar kaya ang iban wala gani sang face mask, wala sang face shield, naghigda lang sigad sang dalan, pero hilway sila sa COVID-19. But we cannot assure na Action Mar, no? Kaya wala man na sila na paidalom sa swab test, may mga asymptomatic man. Pero ang immune system nila, kumaga baskugan, Action Mar, no? Kag na makabato sila sa virus, kag sa pangadlaw-adlaw nila nga tanan. That's why, nga kung may ara ka mo sang kabubuton, kag may extra ka mga face mask, pwede nyo gina sila tagaan bilang bulig na lang sa ila, no? Sa liwat sa aton siniwag action, dapat halong-halong lang sa tanan nga oras. Kag panumdumon nga may ara sang COVID-19, ag magbuligay, especially para maprotektahan mong imo sini kagalingon, kag imo sini nga pamilya. Bantayan ka na Action Mar ang detalye sa tatlo ka bypass operation nga ginpatigan sa aton sini kapulisan diri man sa palibot sang syudad sang Bacolod subong nga gabi. Action Eden Aboso para sa Situation Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Okay, sa ilawanta ang pag-acknowledge sa mga nagaparok-orok, nagapulaw-pulaw man sa ato sa nga live stream. Si Elina Pabilio, good evening po. Okay, Elmer Boyat Villamor. Sumalon mayong gabi, I'm watching sa program nimo from La Carlota City. Elizabeth Malaka Gabala. Keep safe everyone. God bless us all and more power to ARB. Leia Margarita Ibalia Steinbacon. Mayong gabi sir, kag sa tanan-tanan nga Bacolod nun. Leo lang ko tamiyaw sa akong family dira sa Barangay Palaka, Valladolid, Pamilya Alvarez. Keep safe everyone from your listener. Norway with Leia. Si Judith Horta de la Peña Barbecue, ganapatamyo na namon ang Pamilya de la Peña sa Barangay Enclaro kag Pamilya Quezon.
sa Hacienda Santa Teresa, Pagkatod. Binalbagan, marabagid nga salamat. Arama si Jeneline Kebete Banduha, gamonitor sa FB Live, halin diri sa Quezon City. Along kamotaran, God bless you. Dona Robles, Prodi Ganidad, monitor from San Diego, California, God bless. Si Terry Simpronio, good evening Sumar. John Jobert C. Saldo, watching sa Morsia, good evening. Joel Makirang, good evening from Pontevedra. Araman si Corazon Villasis Gayo, good evening. Joseph Nabalitan Kasag, monitor lang ko Aksumarlon, okay. Si Rachel Ski Pardelio, good evening. Nolinda Auditor Lapos Aguirre, good evening Akson Radio Bacolod, God bless. Okay, Jose Elmer, good evening, watching from KSA. Chris Vilma Treyes, good evening Akson Marlon, watching live sa East Home 3, Barangay Sefania, God bless. Amar Del Carmen Safia, good evening, watching from Manila. Chris Vilma Treyes, thank you Ambalia. Si Spark Lee La Castillana, sir, pila ang active cases? Ang La Castillana, check tabi. Okay. Check ko La Castillana ha. Okay. Abe. Sige. Ang La Castillana, sige. Balikan lang dugay-dugay kay kuha ang kuta akong sa nga listahan, no? Sa kay Sparkly, La Castillana, pila ang active case. Sige. Dugay-dugay lang. Ang tawag ko to sa listahan ko to sa piyak kwarto good evening, pa-shout out, Hinawaya and Rivera family. Thank you. Vivian Magdo, good evening sa tanan-tanan. Stay safe, everyone. Lilia Taton, monitor lang kami di sa Gardenville. Stay safe. God bless. Okay. Russell Gomez, Riniel, good evening, Axon MG. Now listening, best music background. Salamat. Lilia Taton, ang ginpang tapas nga kahoy, ginano na nila pa sirahe. Tani gintriman lang nila. Rosemary Cruz, good evening, Axon Marlon, watching from Sikihor. Christian Obligar, ginatay minggid nga summer. Di danger na ang mga kahoy na sa singkang dugay na nakatama sang may airport panada, ara na nada sila. Baby pa lang ko sang una, ara na nada sila gatindog. Siv Tas, dapat lang panagutin yan kung sino ang may utos na putulin ang puno ng kahoy at isa yan nagpapaganda dyan sa Bacolod. Reynaldo Giroy, good evening sa Marlon, monitor lang kami sa Barangay Hadumanan Phase 3. Si Vladimir Burgos Lopez, girit ko lang si Mama Winnie Burgos kag Tatay Freddy Burgos ang Biscom Bidalbagan nga always gapamati sa inyo sa nga station. Di danger na tuod na Action Mars sila na sang Acacia sa Rizal Elementary sa Aranata, dugay-dugay na sila katama ang mga tumandok gid. Sang Bacolod noon, part na naton ang mga Acacia da sa kilid sa Aranata Street. Janet Villas, good evening. Ahay, kanugon, bakit pinutol? Sayang naman. Milal Oligo, good evening. Gabanitor, si Adi Sibigan, ano pa ang mahimo kay nautod na ang kahoy? Ulihin na ng tanan, hugas kamay na lang sila. Si Adi Sibigan. Inday Adi Sibigan, okay. Si Kelly Jelly, stay safe. Great ko taran-taran nga members ang EFC kag kay Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoral kag sa family ko sa Barangay Pandanon DSB. Okay. CJ Vertosio, pa-shout out da DJ Vertosio family. Brian Medel del Sur, binasulay na sila tanan kag mansig hugas kamot. Dumamo na katabo subong. Kelly Jelly, Great Noel Amar, Vanessa M. Mayo, Alex Montesa, Michael John Sison, kag kay FC President Dennis Richard Tibor Roma. Si Kelly Jelly, ang kahoy dapat i-preserve na hindi pagpation kay damo na mabulig, lalo na pag-prevent sa maha. Sonny Huxon Bayer, good evening. Jocelyn Song Comedia, mayong gabi Akson, Marlon, salamat. Okay. Jocelyn Song Comedia, Donna Robles, okay. Emel Lopez, sakop na basi sa Barangay Singkang Airport ang ginpangutod nga kahoy, sakop na sa Singkang gid. No, dismayado kani mga opisyal sa Barangay Singkang. Vanessa M. Mayo, go Kelly Jelly, okay. Janet Villas, hi karami sa inyo nga duha. Habang nakikinig ako balita, tawa ako ng tawa. Si Janet Villas, alright, okay, salamat. Maldi Vanessa, Aksa Marlon, pag-greet landa sa sisi ko, Mrs. Alvarez Store, kuda M. Buen Water Mineral sa may Tagob.
Axomar, God bless. More power to you. Monitor from Twin Cities, Minneapolis, Minnesota. Good evening, Sosyat Alunan. Go Miss, okay. Raquelina Lumawag, Action Radio, God bless. Watching from Hong Kong. Si Kati Calatrava, watching live. Ako dari sa may Singapore. Si Evelyn Casis, lihog lang ko tabyaw sa akon family sa barangay Salvacion, Morsia, from Taguig. Jose Herson Lapinig Honyo, good evening. Sa Marlon from Stonehaven, Granada. Si Linlin Labrador, Claridad. Mayong gabi sa Marlon, permigid ka parok-orok. Kuda gabi. Papa ko nga si Edmundo. Okay, dali. Edmundo Claridad, Santa Moran, Bago. Salamat, gid. Lily King, good evening. Nixon Riluta Bernardo, good evening. Axel Marlon, okay, dali kita sa Watch Party. Good evening lang na kay Jonah Marie Salarda, kag Romel Paul Salarda. Chill lang nga. Okay, Toto Salarda ni siya, no? Neighbor Axel Marlon, alright. Neighbor to ba balay tariya. No? Sa mga Salarda family, good evening. Alex Armontesa, Sir Marlon, mayong gabi sa ilulang ko di Watch Party mo. Palihog na lang ko pag-greet sa ilan ni Ma'am Kelly Jelly, Ma'am Lida Zamora, Yamagisi sang Tokyo. Thank you, kid, papangamoyo. Pagpanamyaw gali, no? Papangamoyo man nato. Sir Marlon, liogman ko na yun sa amigo ko sa Phuket, Thailand. Si Go Wei Son, Elson JR Albao, the DJ Fire Kuno. Okay. Alex Montesa. If there's anyone liable, Sir Marlon, regarding sa babanguton sa mga kahoy, no other than with these two departments of the government, the DPWH. Sino ang maging arbiter nila? Mga pumuluyo man mismo, Sir Marlon. Okay. Geoffran Sorongon Jr., good evening kay Manny Moveres, kag kay Julius Helye, ga shot na sa porok pagidait, subong, way katukapod. Si Geoffran Sorongon Sr., ang ayan makagawad sa barangay Tangob. Pwede man magbarangay kapitan. Okay na na? Oh. Kasyat-syat sila kunuha. Alex Montesa, minimum health protocol pa na yun na gina-violate sa mga kauturanta na may matig-ang tangkugo samtang wala sing bangkil. Ang paandam sila, kita nagahalong sila wala paghalong sa COVID will not go away, Sir Marlon. Sige, iban, balikan ta naman dugay-dugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Pabalik sa Action Night Patrol, alas 10:42, Action Radio Philippines Standard Time. Sa nga bahin ato ng hibaloon ato na kuwaon ang detalye sang report sa aton nga mga action unit reporters. Una kita diri sa bahin sa Southern Negros. I-check tang detalye sang report nga ikadulong sa aton ni Action Percival Villamor. Action Night Patrol Field Reports. Action Per sa report mayong gabi, please kabin. Mayong gabi, Action Marlon, kaga sa abogatunan nga nagapaurok-urok pamati sa Action Night Patrol. Sa ginapon Action Marlon, no, mataway kaga malinong ang aton nga kapulisan diri sa siyudad sang La Carlota sa papamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe. Sobrang mataway ang Blatterbock, no, wala man sa dagko nga aksidente kag insidente. Pero sa diri sa Mando man ukon sa pagtanaog sang order sang atong pinalangga nga City Mayor Honorable Dr. Rex Alandoon ang temporaryo nga pagsira Action Marlon sila sang City Hall, no? Len sang pagsugod ini sang alas 12 sang Oktubre sang nagligad nga adlaw Abril 13, 2021 tub ini nga sa alas 8 sang aga Abril 15, 2021, baga sarado ang masunod nga mga building sang local government unit, no, sang La Carlota. Ang main City Hall building, City Treasury Office building, sang kuning ang panglungsod o kun SP building. Sarado man ang mga opisina nga naamtang sini sa amo nga building tungod sang disinfection nga ginahimo kag ginapatuman sang aton nga lokal nga pamunuan diri sa siyudad sang La Carlota, Action Marlon. So magabukas ini uli ang mga nanakit nga mga ahensya sang gobyerno diri sa siyudad sang La Carlota sa building sang City Hall sang siyudad sang La Carlota. Magabukas ini sa Action Marlon sa Abril 15, 2021, buwas ng adlaw, no? Alas 8 sang aga. So mabalik ang normal operation sang aton nga City Hall sa siyudad sang La Carlota sa pag-akomodar sang mga tao nga nag-transaksyon sang ilang mga papilis, mga transaksyon sa pagkuha sang mga sidula kag iban pa nga mga papilis dira sa City Hall sang siyudad sang La Carlota. So buwas aga pitsa 15 sang April magabalik sa normal ang operation sang among
City Hall sa siyudad sa La Carlota aksyon Marlon. Sa piyag nga bahin aksyon Marlon no, kalipay ang aton nga mga pumuluyo nga sa diin daw nagtupa ang ulan kagina alin alauna no sang ugto tub alas 2 pasado. So halos isa ka oras ang buo sang mabaskog nga ulan. So nagakalipay ang mga litter planters kag mga nagatanom sang tubo utan kag sang upland nga humay nga naghatagan sang ulan ang duta no kay pilaman ka mga sinimana o kundulan nga wala nagtupa ang ulan aksyon Marlon do halos na mapatay ang mga tanom. So nagpasalamat man ang mga pumuluyo nga sa isa ka oras masubra ang tupa sa ulan. So nakahatag bunyag sa mga tanom kag nakatilaw man bugnaw ang palibot aksyon Marlon. So kinakalipay sang pumuluyo nga nakaagom sang mabunog nga ulan kaina tungod man sang depression no sang bagyo nga nagpasulod sa aton area of responsibility action Marlon. So amoy ni ang aton nga nakuha nga balita kag information diri sa aton area of responsibility sa siyudad asang La Carlota. Katamiyaman sang mayong pagpamati nga gaturok-urok sa Action Night Patrol si Honorable Kapitan Anabel Bermudo sa siyudad sang La Carlota, Honorable Kapitan Chanteria, Honorable Kagawad Jeffrey Sabanta, kag Honorable Don Gisrael Embrotorio sa siyudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Report. Oras las 10:47 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang report ni Aksyon Percival Villamor, Southern Negros. Tulutaw ay yes nga area. Pagyapon ti ang La Carlota City magka-aksyon. Isa man sa nangabantay damo-damo sa mga transaksyon ang temporaryo. Agin suspender dara sa mga La Carlota City para nga mapunggad ining pagdamo sa kaso man sang COVID-19. Sa Saringabahin, balikan tarang ato Saringa Patrol ang ritali sa nga balitan action Irinaboso. Sunod-sunod nga mga drug by bus operations na naman. Action Night Patrol Field Reports. Kanday sino man ang nagkaladakpan bilang mga naka-recover nga mga ginapatihan shabu sa patrol action Eden sa balik report please Kevin. Action Mar naglambot sa Bulubanta masobra 200,000 pesos nga balor sa nilaspatan shabu ano ko sa duha ka mga street level individual sa buy-bust operation sa Regional Drug Enforcement Unit sa Purok Torrecampo, Barangay Alihis, Ciudad San Bacolod, las 8:15 sang gabi, Abril 14. Ang nagkaladakpan ang ginkilala sa ilananday James Andrew Espanyol, 34 anyos, kag Jury Haipe, 36, tanan residente sa Barangay Singkang Airport. Sila kay Lieutenant Glenn Soliman, team leader sang RDEU, tatlo ka semana gin surveillance action Mars sa Espanyol kag Haipe matapos nga gingalanan kag gintudlo man sang una nga mga nagladagpan sa ginpatigan nga operasyon. Nakuha sa mga arestado ang 14 ka elongated kag 6 ka big heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetson shabu, masobra 40,000 pesos nga kwarta kag iban pa nga drug paraphernalia. Sa priso karon sa custodial facilities ng Police Station 7 ining si Espanyol kag si Haipe. Balita halin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Night Patrol Field Report. Las 10:50 Action Radio Philippine Standard Time. Sa nagpamangkot balakay na diri si Sir Garito man diri sa ato sa nga live stream. Kung pila ang La Castillana, nakita ko na La Castillana is ang La Castillana 51, no? Uh, 51 ang ilas ring active cases.
51, no? So, galing kayo nagpilit ang ato sa ring kuhan diho. Sige, alas 10:51 Action Radio Philippine Standard Time. Abay pa nga mangin na matawhay na lang ato sa ring sunod sa Bacolod kag Negros Occidental. Samtang nagadalom ang kagabihon. Sa mga taga-sunod sa Bacolod, dugay-dugay, curfew na. Curfew na. Amat-amat na kamudaan puli sino sa nga puluyan. Kung way pa lang kamo sang importante nga ginahigutar. Ay basi kung ibis sa balay inyo sa nga puluyan. Basi kung basi kon istasyonan sang pulis ang inyo sa dangatan bala kag basi kon kamo ang pagabultahan. Damo-damo baya sa mga nagkaladakpan na sa nagsupag sa saning curfew sa sunod sa nga Bacolod. Okay, dalang kagin balik tadi ngato sa ding balik ta ngato sa ding mga nagpadala sa nga ina sa ding mensahe sa sedikit nga mga terion gin refresh ta lang ato sa ding compu. Okay, thank you. Arin na sa bumalik na siya. Alas 10:53 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa mga nagpadala sa mensahe dero 10:53. Sa ato sa live stream, dugas sa mga mensahe. Again padala. Sakaya Nixon Rilota Bernardo, good evening Action na Marlon. Thank you, Gid. Kay Arabelia Hapitana, good evening, Action naman. Watching, listening right now. Keep safe, everyone. God bless us all humbly. Okay. Ambal ni Vanessa M. Mayo, karami kay Sir Marlon, kay may time siya ginabasa niya gid aton mga comments. Thank you so much. Regard sa sister mo, Maria Fe. Okay. Tiwala tara sa kuto malabutan lang kay Armando Cabeles. Good evening, bro Marlon. Thank you, Armando Cabeles. Ari lang kudi sa Canada. Balanon kita ang kita hamtangan ni Armando Cabeles kay ang yesterday face mask ang tatak is Canada. Monitor ko dariya. Okay. Yaraman si Eleanor Guro. Good evening. Alexis Torres. Good PM Action Mark. Greetings lang ko sa family ko sa Valladolid. And Paranaque from UK sa United Kingdom. Sinday Adi, Sibigan, Action Marlon, pag-greet sa akon miga. Gaga pamati subong nga gabi si Jorela Mirasol Chiu sa Barangay Bansilingan. Monitor siya. Alin kay Adi Sibigan. Nag-agay na di si Inday Adi Sibigan nagalina ng apprentice kundi ko magsala, no? Dari sa Action Radio Bacolod. And decided to create a dream come true. So they sprinkled si Vanessa M. Mayo Ahay, that's a blessing sa mga farmers nga nagulan. God is good. Amo tong muno kay Idabla sa Deprano pa, may ara sang nalilian, may ara sang na monitor na LPA. Iya mo din ginapabot na tundi nga kabay nga magka-esperensya mga sang ulan pero kasarangan lang dapat. Si Teresita Orita Kahuraw, good evening Sir Marlon, monitor lang ko niya sa Lacar Lotus City. Good evening, monitor sintay Jory Lagli ho. Ambal ni Adi si Began. Si Kelly Jelly,
Stay safe always, Action Marlon. Si Kelly Jolly Ambalya. Okay, talaga. Stay safe always, Action Mar. God bless us all. Thank you for reading our comments. Si Milo Huyati Damit. Good evening, Action Marlon. Vanessa Embeyo. Oh wow, beautiful music by Carpenters. Okay. All right. Pagi sa rin nga pala tunturan action akong pagi sa rin nga pala tunturan. Temporaryo naman nga magatakop, magababay ang Action Night Patrol. Magabalik ini buwas mga ka-action. Mangin kaupo ninyo si Action Art tayo po naman. Balot-balot lang. Pulos-pulos lang. Action Art tayo po buwas siya naman anay temporaryo. Kaya magadala dari sa Action Night Patrol. Boss, ibati ay kataya sa Action Reports after edition sa gihapon. 4:30 until 6 p.m. Sa kalang sa gihapon sa ato sa mga Action Unit Reporters sa News Center naton Action and Defensor, sa bahin naman sa Patrol, Action Ederaboso, Action Nexon Tahom or Action Ninyo Bugina man. Percival Villamor sa Southern Negros. Dari sa Technical Control Action Henry Spolga with Action J.M. Baikin ato sa ding IT expert Lolita Mabakyaw watching man napapas pa. Ako naman Action na Marlon Herubaya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon